dako kayo nga kontrobersiya mga kabiyanan. Nga atong pag-istoryan diri sa atong nga real talk kay hambal sa isa ka preacher ni Father Darwin. Nga ining babahi kuno sa Revelation chapter 12, si Mary ini kag si Mary ato nasubong sa langit. Asa ba ka makabasa sa Biblia nga si Mary ato nasubong sa langit. So, let's talk this. Revelation chapter 12 hambal niya nga si Mary ba daw kung tuwa na sa langit. So yakin lang daw yakin basa Revelation chapter 12 ang isa ka babae nga napanapansin sing adlaw may dusi ka bituon sa iyang purong-purong kag nagatungtong sa bulan kag ini nga babae yakin interpretar nga ini kuno amo si Mary. Na ba tayo mabasa diya sa Revelation chapter 12 nga inang babae nga napanapansin sing adlaw nagatungtong sa bulan si Mary. Abyan wala gid. Kabalo ko nga si Father Darwin 12 years ang iyang pag-eskwela sa pagka-theology. Samantala ako, wala ko ka-eskwela theology. Pero ang pag-interpretar niya, mahitungod sa Revelation chapter 12, nga si Mary daw na ang napanapansin sing adlaw, kag napurong-purungan sang 12 star, ang bali ang mga sundalo, 5 star lang. Pero ini ko na si Mary triple kay 12 stars gear. Pero ang punto mga kabiyanan, my point is, na ba'y nabasa diya sa Revelation chapter 12, nga ina nga babahi, si Mary. Ikadua, si Mary, ato na sa langit. Challenge you my friends. So basaha ang Revelation from Revelation chapter 1 to 22. Ay 22 chapter naman na ang Revelation kung may makita ka nga ang ina nga babae si Mary. Abiyan sugiran ta ka sa Biblia. Hindi man gikos sagad sa pag-interpretar sa Biblia pero ang Biblia labi na gyud sa libro sang Revelation. Revelation chapter 12, Revelation chapter 17 and 18. Diri sa bilog ng kalibutan, daghan ang nagaklaim nga sila amo ang matuod nga iglesia. So no, sa record, more than 40,000 denomination all over the globe ang nakatala o kung ang nakarecord nga muna nakarestro. So sina sa more than 40,000 denomination or churches, asa or diindira sa ila ang nagatudlo sa matuod. Dinta makadto para sina nga mga palamang kutanon abiyan. Kato kita sa balaan nga kasulatan sa Biblia. Kaya Biblia magasugid sa aton. Dara sa Revelation, may ara lamang duwa ka babahe. Kag ining babahe, ano ang ginapasimbuluhan? Sining babahe, dari sa iglesia. Literal ba ni nga babahe mga kabiyanan? Kung aton dara mabasa, ang dragon na akig sa babahe. So kung aton literal, but silingon, ang dragon wala na siliwan mo. O satanas na akig sa mga babahe. Paano sa mga lalaki? Wala sa na akig. Abiyan, ang babahe gali dari sa Revelation, ginapasimbuluhan gali siya sa church o kon iglesia. So but silingon sa Daniel sa Revelation chapter 12, isa ka babae nga napanaptan sing adlaw nagatungtong sa bulan kay may 12 ka bituon. But silingon ini nga babae taglay niya, ginauyanta niya ang pundasyon sa kamaturan. Mao ang Biblia. Kaya ang Biblia nagambal sa Psalms at anong tawon be? Sa Psalms, hambal diri mga kabiyanan no? Sa Psalms, Psalms 119:105 sa King James Version. Nga nagahambal. Thy word is a lamp into my feet and a light into my path. So but isilingon nga ini nga babahi ang iya nga ginatudlo, ang iya ginatungtungan nga bulan nagapasimbolo nga amo ang pulong. So ang adlaw iya ginhatag kasanag ang bulan iya ginhatag kasanag ang bituon iya ginhatag kasanag. But silingon ining dusi ka bituon nga ara sa iya ulo purong-purong amo ini ang tinudluan sang dusi ka mga apostoles. Ang iba ni mga theology nagahambal sila nga ning 12 stars nga ara sa babaw sa corona sang babahi amo ini ang 12 nation. Yan. So ang iba naman, so no, sa pagtuon naman sa iban sa Biblia, nga ining 12 stars, amo ni ang 12 disciples. So pwede. Ang 12 disciples, but silingon nga ining tutuod nga iglesia, napanaptan sing adlaw, ang iya ginatudlo sini, ang ining iglesia kahayag, kag ang iya dala, purong-purong niya, tinudluan sa dusi ka mga disipulo. Kag ang bulan nga iya ginatungtungan, amo man, ang pundasyon niya, ang Biblia, kag Biblia lang ang iya pundasyon. So dira ato makita man sa Revelation chapter 17 and 18, ini nga babahi, ang isa ka babahi, napanaptan sang purpura kag iskarlata. May puno sa mga burluloy, uluyason, kung mga perla sa iyang lawas, mga bulawan, singsing aritos, rintas, and etc. many more. Kag ang iya panapton, pula kag tapul. Kag nagapungko siya nagalingkod sa dragon. Ato natunan, mga kabiyanan, nga ining dragon gali, ginapasimbuluhan sa ano? Sa iglesia or ginharian. Ginharian, isa ka ginharian. Ato makita ina no? Sa Daniel chapter 7, verse 17. Ang ikaupat nga sapat, maong ikaapat ni ginharian. But silingon nga, ini nga babae, ini nga iglesia, iya ka ginalingkuran, amo ang ginharian. Ginakontrolan niya ang kaharian.
mga kaabyanan. Di nato mabasa nga ang babae ginapasimbolohan sa iglesia. Aton ina mabasa sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2 and sa Ephesians chapter 5 verse 22 to 25 nga ang ginapasimbolohan sa babae amo ang iglesia mga kaabyanan. So hindi naton puro lang iliteral ang pagtuon sa Biblia, kami ara gali puno sa mga simbolismo labi na gid ang revelation. So ini nga babae apostate or ini nga babae bigaon kag unod sa iya nga kupa nga ginadala amo ang alak sa pagkamakahilawason, di pa inom niya ang bilog ng kalibutan. Anong butsilingon-siling pagkamakahilawason? Butsilingon, niya gitunduan niya ang bilog ng kalibutan sa false teaching, false doctrine, mga kabiyanan, kag nahubugid ang bilog ng kalibutan. Butsilingon, ang halos bilog ng kalibutan, nadayaan niya, naintuan niya, nadala niya sa iyang false teaching. So beware mga kaigalaan, mga kabiyanan. Kung di pagi ka mo kumpormi sa akong naginahambal, basahan ninyo ang Revelation chapter 12, kag ang Revelation chapter 17 and 18. Ikumparar ang duha mga kabiyanan. So thank you so much. Kung anuman abiyan ang imong komento, suggestion, i-comment lang sa comment section sa dalom. Kaya ito nina pag-istoryan. Ano ang imong pananawon sini? Ano ang perspective? Ano ang imong objective sini? Nga, pagtuon, labi na gid sa Revelation. Ulaton ko ang imong comment abiyan. Maraming salamat. Bye-bye. This is Erwin Bainosa, signing off.